Making the World a Better Place. Ini ang mayor nga katungdanan kag handom sa mga ginatawag nga peace advocates. Mabudlay kag mabugat nga ulubraho, no? Pero abi mawala iya sang limit ang mga oportunidad para himuon ini nga posible sa masarangan mo lang nga pamaagi. Pwede gid makaumpisa sa imo lang nga level pinaagi sa pag-edukar sa pareho mga kabataan o kung pag-engganyo nga magupod sa maayo kag mapuslanon nga mga organisasyon. Ini lang ang pila sa mga simple nga tika nga ginumpisahan sang aton bisita nga sa lamharon nga edad ba o sa iya pareho nga kabataan nangin maayong ehemplo kag impluwensya. Hi mga pugso, Bugal sa probinsya sa Negros Occidental ang aton makaupod isa ka peacemaker and selected to participate in a change makers program in Geneva, Switzerland. Junbert Pabon is in the house. Junbert, maying aga, welcome to GMA Regional TV Early Edition. How are you? Good morning, Sir Adrian. Ka good morning man sa aton tanan ng mga kapuso viewers. Junbert, go ahead. Sorry, hey, kami bisang imo ginasulong nga advokasya hindi lang sa Bacolod, Negros, Western Visayas, kundi international level pa. Yes, ang ako nga ginasulong advokasya no is really to give second chances sa aton mga children in conflict with the law. So sa aton mga kapuso no, ang children in conflict with the law sila yung mga bata nga 15 to 18 years old na nakakommit sang crime under sa Philippine laws. Kaginabutan ni sila sa social development center or isa ka rehabilitation center. So sang high school ko, nakasulod ko sa isa ka social development center kag nakita ko nga may problema nga pwede namon solusyonan. Kag kami nga mga Boy Scouts sang high school sang una, may ara kami kapasidad nga magbulig sa mga children in conflict with the law. So hasta subong ginapadayon na namon no nga paghatag sa ila skills kag pagbulig sa mga bata sa ila rehabilitation kag reintegration pagbalik sa ila komunidad. Samdamdag lang, you were selected to participate in a change makers program sa Geneva, Switzerland. Meeting people from the United Nations, UN, naghambal ka pa. A lot of change makers around the world ang imo ginatubang. Junbert, how was it like? Yes, it was very a dream come true, good sir, no, nga makakadto sa Geneva, Switzerland, kag makaparticipate sa isa ka prestigious nga change making activity which is nakapangalan sa unang Secretary General no nga si Kofi Annan. So participating sa Kofi Annan change makers sa Geneva, Switzerland, kadamo gid ko nga na meet nga mga change makers from around the world kag also mga different officials and also retired officials from the United Nations. They know our story, so kanami kay ka very affirming no nga ang amon ginaobra maayo gid kag kanami kay may mga gasuporta kag nagabulig sa amon to continue our programs. Now this time, let's talk about takeaways. Anong makabig mo nga one of the greatest lessons nga nadala mo diri sa aton halin sa amo tong experience abroad? Kadamo gid actually isang lesson sir no nga natun-an ko from the Kofi Annan Changemakers program. Una, in terms of the technicality kag operational skills sa pag-conduct kag pag-implement sa project, kadamo gid nga na-impart sa amon nga mga changemakers kag emerging leaders around the world. Napamatud-an ko gid nga I am not alone no in this journey nga may mga kaupod kami not just in the Philippines but also around the world who is also creating a difference and creating a better world. Ari Junbert, it's time to inspire our young people. Sa imo hubing edad, ano nang mga nakalainlain nga kausa nga imo gid patukod, mga advokasya imo gid sulong o kun obra na? Ang akon nga kausa nga naobra sir is sang 2016 naga-focus gid ko sa children in conflict with the law sa Social Development Center kag hasta subong ginasigitan na siya and mas nami pagitsubong kay with the help ini sang Kofi Annan Foundation. This September we will be launching no our new project which is under sa amon nga existing program na Holistic Development Program. The project is entitled Turning Point because we want to give livelihood skills and we want to help ang mga bata by giving them mental health and psychosocial support. We believe na if we turn no ang mga punishments into opportunities and negative consequences into chances, maka-create kita no sang mas maayo nga environment sa mga bata and rehabilitation could be more effective. Wow. Grabe, puwerte nga
ideas ang mayari ka. Junbert, sa imo nga edad, anong simple mo nga mga pamaagi para ma-encourage ang kabataan? Pareho mo, people your age, nga pilion syempre, insakto nga dalan, kag maayo nga futuro. Yes, nagapatigid ko no, nga tagsa-tagsa sa aton nga mga pamatanon, may ara kita espasyo. So gamiton ta ina ang aton nga espasyo, no matter how small or big it is, sa kaayuhan kag sa pagbulig sa iban. Tanan kita may kakayahan para makaubra no, sang maayo nga kalibutan, maayo nga komunidad para sa tanan. So let's not waste our time in vices or in procrastination or in wasting our time in different bad actions no, na maka-create negative consequences. So as young as we are, let's invest our time and effort into creating more no positive actions para sa iban kag para man sa aton nga kalibutan. No wonder no, eventually si Junbert mga kapugso maging main figure na gidya sa United Nations. Your ideals, your aspirations and hope for our nation and syempre sa mga kabataan your age baw sa lalanduhan gin. Thank you so much for being part of our program and inspiring all of us to do better and to be great in our ways. Thank you. God bless you. Thank you, Sir Adrian. Thank you man no, sa aton nga GMA Regional TV for inviting me here. Maayong aga sa inyo mga kapuso. Kapuso, dira lang ka mo hadong switch channels. Padayon na magtuto ka isa na naman. Ka-uber talented kapuso ta. Ang aton bisita sa Best Talk sa pagbalik syempre sa inyo paborito ang programa ko na aga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.